Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Balitang ito ay mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes pizza 26 na bulan sang Oktobre tuig 2020. Uy, 60 kaadlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 67 dias na lang saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 32 ka returning residents nga bag-o naggraduar sa PCG training sa Cagayan de Oro gin kwarentina sa Hinuban. Prime Water nagapatigayo na sang fieldwork sa mga lugar nga hatagan sa pagtamod sa ilang pagserbisyo umpisa sa bulan sang Nobyembre. Isa kalalaki patay matapos nakabunggo ang motorsiklo sa nagaparking nga truck sa siyudad sang Himamaylan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Kumpiyansa ang representante sang Bataan Geraldine Roman nga ang civil partnership nga pending sa Kamara magagiho sa idalom sang liderato ni Speaker Lord Alan Velasco nga iya ginapatihan open-minded angot sa kontrobersyal nga hagna. Ginhimo ni Roman ang pahayag matapos nagpabutyag si Pope Francis sang suporta sa same-sex civil union. Si Roman amo ang pinakauna nga trans woman nga mamalida sa pungsod ang nagpahayag nga ang pagpasar sa ngagna magadepende kung sino nagapungko bilang liderato sa Kamara. Patag ni Roman nga sa nagapungko pa si Anday Speaker Pantaleon Alvarez ang Civil Partnership Bill madasig nga nagagiyo sa Kamara matapos nga ini mismo ang naga-advocate man sa hagna. Apang ini ang liwat nagpinding sa dalom sang liderato ni Anay Speaker Alan Peter Cayetano nga gilaragway bilang konserbatibo nga tao. Lan taon ta kung makapasar na ini sa Kongreso kag sa Senado. Pertini nga debatihay subong sa sulod sang simbahan Katoliko. Bagod na kibot
Ang iban nga mga obispo, iban nga mga pari sining palayag ni Pope Francis. Ang para sa ako niya, ang palayag malang yan ni Pope Francis nga dapat hindi naton pagsikwayon, hindi naton pagpakalainon ang mga utod naton nga ara sa hanay sang mga lesbian, mga homosexual, hindi naton pag daw imuon ta nga second class citizen. Ang iyama lang yan ni Pope Francis nga hindi naton ini sila pag daw lain bala sila sa sosyudad. Hindi naton pagpakalainon, hindi naton pagpakapanubuon, kag daw lain ang aton pagtamod sini nga mga personalidad. Para kay Pope Francis, ini sila tawo man. So, nagligad nga si Mana, ginpaatag naton, nga hindi naton ini sila pagusgahan, para hindi man kita paghusgahan. Nabutang ginaya sa kasulatan, hindi ka maghusga para hindi ka paghusgahan. So ini sila milyon sa bilog nga kalibutan. Nagapangabuhi sa ilaya kalibutan, amo niyang luyag nila nga kalibutan. Anhon mo inakaron, alang-alang mo ini sila karon tabugon sa nawong sa kalibutan. Kay tanan ini sila gintugaman sang Dios. Ti kon paklainon tayo sila daw hindi naman mayo. Ambot sila kung ginbaton sila sang sosyudad, so batuno naton sila bilang amo ina iya ang ila pagkatao. Wala man sila magalit sa aton. To hindi man naton sila pagalitan. Amo na guro ang punto ni Pope Francis. Ang tanan gintuga sa Dios. Kaling kay ti ginabasihan ginila nang sa Biblia kuno gintuga laki lang kag babae. Si Adan lang kag si Eva daw husto man. O galing nga muna siling ko ako niya pananaw ko. Hindi man kita subragid nga paklainon tagid ko mo amo na yang pagkatao nila. Daw imo ya pakanubuon, pakalainon kay kuno lalaki kag babae lang ang gintuga sang Dios. Ti ini sila lalaki lang galing may balatyagon lang sa babae. Ini sila babae man, galing may balatyagon lang sa lalaki. Amo na bla? Di tapos damo na dibatihay, nya balo kanya guba sang Dios ang Sodoma kag Gomora bangod sang kalain sang tao, lalaki sa lalaki, babae sa babae, tao sa sapat. Hindi to amo ang nagakatabo. So para sa akon daw kalain man batyagon nga ini nga mga tao isikway mo. Para sa ako niya pariho naton ini sila. Kung may balatyagon ka, may balatyagon man sila. Hindi ka maghusga. Ang maghusga sina Buwas Damlag dito sa ibabaw. Siya yang nagtuga sa tao, siya ang makahusga sa tao. Wala kaya kinabatarong nga maghusga sa ibo pariho. Amo na yung tindog naton. Hindi pagpakalainon ini sila. Kung ikaw tao man ini sila. Kung ikaw may balatyagon man ini sila. So amo lang nga akong tindog Hindi na pagdugangan pang problema. Hindi na pagpakalainon pa. Batunon ta sila como tao. Luyag na itong kang siya, milyon ini sila sa bilog nga kalibutan. Amo na bala? Wala ka mo kabalo nga ini nga mga tao, may mga abilidad ini. Purte ini sila. Ining mga agi kag mga tumboy na ton nga mga kauturan. Wala kita kapakon nga purte sining ila abilidad. Mapustlan ini sila sang sosyudad. So, ang pagpakamalaot sa ila daw hindi naman proper. Sa nasilin ko na, personal kong tindog, depende sa tindog sa atong tagpalamati. Depende sa tindog sa mga kasimbahanan. Ang tindog ko personal, nga ini sila. Kabigo naton, nga aton pariho nga tao. Kabigo naton nga may balatyagon pariho man naton. Kag hindi naton sila pagpakalainon. Amo na yung tindog ko. Batuno naton sila. Kung ano man ang mangin husga sa ulihi, Buwas Damlag, sa piyak ka kinabuhi,
Iya na naya dito sa ibabaw. Iya na poder. Wala sa aton. Kay siya ang nagtuga, siya ang magausga. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa Bilog, Gadakbanwa, sa Bacolod, Bilog nga probinsya, sang Negros Occidental. Kamusta? Padayon maulano ng panahon, bangod sang bagyong si Kinta. Bakod di siya? Hamak mo Kinta? Kung sa salakyan pa may primera, may segunda, may tersira, pinakabaskog Kinta. Puerte nga ngalan. Kinta ang ngalan sang bagyo. Amoy ng kabangdanan dire sa aton. Bisan hindi kita sentro, makabatya kita. Sang padayon nga pagulan, padayon nga pagilibion sang kalangitan, basa ang kadutaan. Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang presyo sa merkado? Kamusta man ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang sitwasyon sang Dakbanwa sa Bacolod? Inatanan, idulong sang aton patrol. Balita sa patrol. Kag pagaupdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, morning. Action Fred, good morning. Subong kaagahon ang patrol nagalambiyong sa siyudad sang Bacolod. Ti kung paghambalan ta ang dalanon basagid aksyon na Fred, no? Subong kaagahon nag-true taliti na naman pero hindi ni Paris kagabi nga nag-ulan gid ang pila ka mga dalanon sa karon, especially kung going ka sa tagsa ka mga the major roads tabla action na Fred, ang dalan sang Lacson, ang dalan sang Burgos, halos ang tanan nga mga dalanon sang syudad medyo basa action Fred. Still ginapalibutan kita sa madamol nga galom sa sini nga kagahon. So extra nga paghalong kay basa ang dalan. Base kung kaluhian kita si Bagyong Kinta, base maga-iskirda naman. Kasi Okay. karong adlaw o buwas. Bawo kabay pa action na Fred, kay sa reporto kagabi sa aton ni Eric Tenerefe Black Action Fred dito sa Hinubaan. So sa pila ka mga lugar sa Banwasang Hinubaan ang bisita sa baha, no? Ang Bakuyangan, ang Asya, kag may duha ka mga taytay dito action Fred nga hindi man maagyan sa mga dalagko ng mga salakyan, only ang mga light vehicles gid lamang ang pwede makasakay. Base makakuha man kita karon sa pinaka latest update diri kay bangod man sa paglaslasang baha kahapon man sa area naman sang Moises Palilla, Isabela kag iban pa tigin bisita man sang baha action Fred. Ina bangod man sa mabaskog nga ulan man sa southern Negros, no? So sa aton sila nga mga kauturan sa higan sang baybay sa kilid sang mga kasubaan at extra gid nga paghalong kung pwede kuan gid sila inang maghalin sila anay sa lugar para safety selection na Fred. Tugna ko tama, no? Hindi nga kagahon lang tupoy isang hangin action Fred. Kuan gid panguhit kag nagahambal yang aga. Lain ng imo ya. Pwede kapila. Kapila ng action na Fred, no? Ay, by the way, action na Fred, kahapon, umpisa na ha. Sa pagbisita, ang aton sila nga mga kauturan, nagasindi nagidya action na Fred sang kandila bla. Sa tagsa ka mga lulubngan, ang iban naghalad na sa bulak, nagabisita, ang iban nagapaninlo man sa patio. I believe action na Fred, no? 29, hindi na sila pwede ka bisita. Sa 29 isirana ang mga sementeryo pribado kag publiko. Oo, kahit kapon naglalabay man kita sa may area sang Burgos sa public cemetery, iba ng Catholic cemetery, bukas to kahapon. Padulo man gani kita sa area naman sang Barangay Granada with action na Nixon Tahong, and pila ka mga private nga mga sementeryo Black action na Fred, ang Roslon, ang area naman sang Rolling Hills, may area pa sang Bacolod Memorial Park, may mga bulak naman ang ginahalad action Fred. May pipila actually kulang taon action Fred kahapon mga private nga mga patio o kun sementeryo. Tigilagsa man kahit paano action Fred, no? Basi karon pa nga karon man naman nga aga
may ara man, no? Nga mag bisita sa May tatlo pa sila kadlaw, 26, 27, 28. Yes, action na Fred, may tatlo pagit ka adlaw so katapusan sa pagbisita nila sa 28. I think way ba sinang adlaw, no? Or rather, Miyerkules nga adlaw kay Webes, hindi niya pwede magbisita. Naglabay kita subong diri sa area sang Burgos action na Fred, ang lalan sang Hilado basa sa gihapon, no? Sa sininga kagahon, while ang subong niya umpisa naman sa pagbaligya sa mga bugas, utan kagaiban pa ang iban gani action na Fred. Mayara na yung galanlan naman sa ila sini nga mga baligya, especially mga baboy ara sa may dalan sa sa likod bala nga porsyon sa Burgos Public Cemetery, inaamat-amat na pasulod naman action na Fred. Ang mga bulak subong bakal naman, bro. Damo naman ang bakal kiti, matamat damo naman nga kadto sa sementeryo, bakal naman ang mga kandila. Yes, action na Fred, no? Basta makakuha man kita kahit paano kahit temprano pa sa pagbisita. At least pasalamat kita action Fred nga ginalaw gid sang syudad nga makabisita. Subong nga kagahon nga panggilalantaw man naton bala abre na kag mga nagabaligya sang bulak sa kilid sa merkado. At so far sa karon action Fred medyo dulum-dulum pa man ang kilid sini wala pa action na Fred, no? Ang bukas subong gani diri sa may Sweetheart Rice Store, bukas na action Fred para sa aton sini nga mga kauturan, no? Actually may barato nga mga bugas mangganit direction Fred. May ara nga tag 36 pesos nga presyo sang bugas, may ara tag 38. Ang ginapangita mo ni action Fred ini mga kuan bala organic nga mga bugas ay man di subong. May balang kuan ang brown rice, may black rice subong tag 65 pesos lang. Ang bilis ang black rice may ara ba niyang 50 pesos sa kuan isang red rice. Ang brown diri medyo brown action na Fred 50 pesos man ang bili, no? Ang pilit. Ang pilit subong ang pilit subong 60 pesos ang kilo. Bisan hindi ka kaduaw sa pizza 1 kag pizza 2, sigurado ako nga tagsa ka kabalayan may luto ini. Mabakal na sa pilit, himuon suman, himuon Valenciana, ang pinakabakal subong pilit, lubi, kalamay nga pula, amo na sang mga mabakal sa tiun sang tigkalalag. Oo, kung ang kalabanan action plan nga mga handa sa lamisa kag makita nga ginahalad man sa tagsa ka mga altar ang kalabanan da ya pilit inang natawag-tawag na puto, may ara man ya iban action na friend nga ibus gani ka prepare man sa probinsya kalabanan gila prepare ibus so kalantaw lantawon ta mga pilit ini tanan action na friend. Ang nalamitan kus na Valenciana kag iniblang ining magapilit-pilit bala nga daw sundol. Ano panawags na mo nang ginapulo pangita ko sa tion sang tigkalalag. Ini mga kalamay hati nang daw madugay ko nga wala bala matilawan. Amo na ginapulo pangita ko ang suma niya. Ginatigana ko na paggaga. Pizza 2, tilawi bala. Ang suman butang mo sa rep mo. Pagkaaga, pagbugta mo kanon mo ng pwerte katugnaw. Sus, sa pagkanamit sang sabor. O gani man action Fred, hindi siya sumud sa pagkanami sang sabor while kung makaon kay abi medyo init-init pa maumbalya nga baw. Pero although ginaluto pa lang action Fred, mabatyagan mo na ang kanami turns, no? Sang sabor galing pagkaon mo medyo init-init pa kag makahambal kaya nga ops medyo init-init pa papug nawunta dai. Oy ari skilled subong action Fred, nagbuko naman ang ulan. So again dapat ang wiper sang mga salakyan nyo nagagana at is workable bala para kahit paano makitaan man ang dalanon kahit paano kasi na friend, no? Diri man gani ng mga jeep nang nagabiyahe sa atubang man sa mga Burgos public market ang iba na naga-standby, no? Ari man gani diri bukas naman sang nasilingta ang Burgos public market nga nagabukas naman para sa ato sila nga mga kauturan.
subong nga kagahon ti ang pila ka mga empleyado sang syudad, especially ining mga market guards naton ang ari man diri action Fred sa paglantaw man sa lakat sa sulod mismo sang merkado. Nagpahigad na kay nag-ulan na naman. Baskog. Baskog na naman ni action Fred, no? Baskog ang ulan di mag-amuli nga plastada yang kalabanan di kanti mga tiko ko kani sa paggapong ko kay ang ulan may dalaman nga hangin sa medyo tugnaw man, no? Ang dupoy gid sang Pagita hangin. na taho. Yes, oo, mangita tani taho kag kape. Namit ng taho subong. Oo, nami gidya ang taho subong bulong pa ni action Fred. Bulong ba sa COVID? Oo, bulong pa gid ni siya sa COVID. Bulong man ni siya sa matugnaw nga kaagahon. Ang tugnaw nga kagahon niya, habol na kinanglan mo. Ang kuan sa umaya mahambal yang timing ni pero ti katugnaw. Kinanglan ta hindi lang ni habol. Ay, lain-lain na yun. Aga ka pa. Ang Fred, no? Ang sitwasyon karon diri sa area sa Burgos Public Market kay naglibot kita basi bilang nga may ara na amat-amat sa pagbaligya sa bulak. Basi maguro adlaw ang Fred pakitan tani. Kaya kahapon man sa area sa likod pala sa base center ang labanan nga mga nagabaligya sa bulak ang ara man. In fact, nagpamangkot man kita sa pila ka mga nagabaligya pala sa bulak action Fred din suno sa ila. Mas lain gidya ang kung nagahilapit na ang pista minatay kaga subong man on the D-Day kay Baskog dako ang ila sili nga ginansya as compared sa karon sa sitwasyon nga on and off pala nga wala man hindi man madakpan ano ang pinaka peak hours peak day para makabaligya sila sang dako sa bulak action. Tanan nga damo nga bulak sa likod sang base center, no? Action Fred. Damo na bulak kayo, gid? Oh, damo gito. Especially sa ila ni Dose Baladampi action Fred. Damo to nga nagabaligya sang bulak. In fact, amo tong mga ginpadulungan man nila action Brian Capon nga damo man ang nagaamat-amat pamalaklon. Pero sa kilid gani action Fred sang patio bisan sulod ka sa Burgos Public Cemetery kapon may kabaligyan na to iyang bulak nga ang presyo man sa bulak ito paano kaganarman kay may aray ang kabutang basket kagamay at di 100 pesos ang bili while ang mga kandila on the regular lamang mga sizes ang kandila makabakal man sila may aray at tag 5 pesos kag may ara nga dagko kag hindi pare-pareho at least ranges from 5 pesos to 20 pesos depende sa klase sang kandila sa sulod mismo sang patio. Ang migo ko gani nagligad nga adlaw kita nay kamili ko ni ka makadto niya makadto ko sa mola. Ni kumano ka sa mall to niya bakal ko bulak nga mahalad ko sa patio. Ni ko bulak sa mall ka kadto. Ni ko nga sa mall ka makadto niya bakal ko sa bulak nga plastic. Ni ko nga plastic baklon mo. Nya may niya kini malaya kala plastic yung baklon niya para hindi malaya. Plastic niya para hindi malaya, no? Pero kahit pa paano yan makahambal yung may ni daw priska lantawon. So action friend, no? Again, sa aton sining mga kauturan extra nga paghalong sa aton sining mga kauturan nga nagapadulong sa tagsa ka mga merkado sa sining ulan halos nagpahigan man ang pila ka mga e-bikes and tricycle drivers sa sining aga. So waling sitwasyon sa syudad sa Bacolod, sa sitwasyon sa patrol ang ginadulong man sa inyo ang Alcala and of course ginadulong man sa inyo sa muli ang kape nga manamit inumon sining kaagahon. Rekta sa patrol with aksyon na ni Kiraw ang kaaksyon nyo, aksyon Alvin Graba.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. Dito sa una sa amon sa umaya, 14 na. Kung gahilapit ang tigkalalag, lamo na. Ang ginsagod nga baboy, iyawon na. Mga manok, pato, kagiban pa, para sa mga pamilya nga magtipon-tipon. Ti subong, karkulo ko kay hindi ka na makabisita, pitsa uno, kay nakabisita ka na, damlag, bangod sang mando sang gobyerno, sigurado ako, sa gihapon, magatipon ang pamilya sa tagsa kakabalayan, kag ang panawag sinisang tigkalalag kung isa daw reunion man mo, kaiban nga lugar, biga pala uli gina, sa pagrespeto sa ilang mga minatay. So bisan hindi sila makapadulong sa mga tagsa-tagsa ka sementeryo, sigurado ako nga magatipon sila daw family reunion sa tagsa kagkabalayan. Halong lang ha, sa pagbiyahe, halong-halong, delikado, maulanon, mabagyuhon ang panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod. Media na sa aton mga kauturan sa panahon ni karon sang pandemic, ang krisis pangkalibutanon gid ang pangabuhi kabudlay. Bisan ang mga plantador gamay kag dalagko gakuriit man kun ang patubas masyado kapiot. Isa sa makabulig sa inyo, gamit kamo Unique Complete Fertilizer sa inyo katubuhan. Gamit lang kamo anom ka Unique Complete Fertilizer of the Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay. Standard time, las 4:31 na. Unang hutong sang aton sinipagpulo panamyaw kay Anabel Calderon Doremdes, kay Evelyn Pomusino, kay Leonila Diploma, kay Didini Juna, kay Bibot Gido Batos-Batusan, kay Imbong Jocampo, kay Dilia Liabe, kay Vanessa Mayo, kay Juby Artagame, Royce Losada Burata, good morning lang, kay Alex Puentes, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga aga. Oy, ang konsumidor makaibalo sang ila sini balaklon sa masunod na nga semana para sa Noche Buena nga mahimo aprubahan ang pagsaka sang pipila ka presyo suno sa Department of Trade and Industry. Suno kay Trade Undersecretary Rod Castillo, ang pila ka mga pagtuon subong kon bala pahanugutan ang pagpasaka nga ginapangabay sang mga manufacturer sa ila sini nga mga produkto sa pag-abot sa bulan sang Disyembre. Ang pila ka pangabay sa DTI amo ang pagpasaka presyo adjustment sang mga kinanglanon sardinas, gatas, mga dilatas, instant noodle. Kag may gina-proponer man nga pagpasaka sang presyo sining pila ka mga balaklon 25 sentimos tubtob piso. Wala pa maaprubahan, ginatun-an pa ang pangabay sa mga nagamanufacture sang Noche Buena. Ang produkto katulad sang ham, spaghetti, tomato sauce, macaroni, creamer, sandwich spread, mayonnaise, fruit cocktail. Amo ining ginabakal masami sang aton mga kauturan para iplastar sa ginatawag naton Noche Buena. Sa pizza 24 sa gabi kag pizza 31 antes magbulag tuig. So ang DTI subong, ang Department of Trade and Industry nagatuon-tuon kag posible maaprubahan ang pangabay sang pila ka mga nagamanufacture sining mga pagkaon. Amo ini sila ang mga importante nga pagkaon pag-abot sa bulan sang Disyembre. Ang ako niya ginapangamuyo hindi ang pagkaon kundi nga kuntani mag-iskerda na ini si COVID-19. Amo na iya ang manami nga Paskwa nga ihidulot sa aton. Amo na siyang manami nga Paskwa nga ihatag sa aton. Nga madula ka mag-iskirda si COVID-19. Kay kon
wala na COVID-19 sa bulan sa Disyembre, everybody happy. Labi na gid ang aton sini mga empleyado nga makabaton sang 13th month pay kag bonus gikan sa ila sini mga employer. Kung hindi makasarang ang gagmay nga mga negosyante suno sa gobyerno, pahulamon. Agod nga mabayran ang ila mga empleyado. Amo malang ning bulan isa ka tuig kisa nga ang mga kauturan naton nga nagatrabaho, gaputoy-putoy sa trabaho, makabaton sang 13th month pay kag bonus para nga bisan paano may kumprahon man nga pagkaon nga ibutang sa lamisa sa tungang gabi sang 24 kag 31. Hindi na kamuhagad bakal palupok, ibakal ta na lang pagkaon, no? Kamuning ka pigaduhon sa panahon subong mabakal pa kita palupok nga wala man ta kwaon da. Wala swerte malukpan ta, tabog patudlo ta. Wala swerte malukpan na kabataan da, magkalabulag pa. Nang pagpitsa uno iya sa tuig 2021, imbes nga mag-enjoy ka mag-welcome sa bagong tuig at to kamo niyo sa ospital, no? Ibakal ta, kung may sulusubra kita, ibakal ta pagkaon. Para nga pagbutang sa lamisa, nang gasiliga mata sa kabataan bla. Kayang Pasko ni para gid sa kabataan. So, lingawon naton sila, butangan ta sila sa pagkaon, busgon naton sila. Amo na iya ang nami pagkatapos may bulubuksan sila bla. Nga bisan bulo barato lang, kung babae nga gamay, pagbukas sa may munyika bla nga gapulo pangilay, sos, porteng kalipay sa bata na. No? Pagkatapos sa mga lalaki, bakla mo na bla ang mga tarak-tarak kagiban pa, ng mga barato lang bla, nga masarangan sa atong bulsa. Gabili abit ang 20 mil da, akalain, porte, inason, makasarang. Porte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Hindi maghalin ha, kay mabalik pa kami. Unahon ko lang ini ang aton paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sang importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at ang balita kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggan. Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Oy, ang libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon, hindi gininyo pagkalimtan. Importante ini sa tion subo nga kadelikado sa panahon, permi kadamo sa balatian nga nagalikop sa aton. Alas 9, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Gina-remind kamo nga hindi kamo magkalipat, bakal gid kamo sang ila produkto.
Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:50 na. Good morning landa. Kay Lito Secundes, kay Manjo Arnijo, kay EGB Laho, kay Alex Puentes, kay Sherilyn Oro Javier, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Runi Sidayon Gordon, kay Yolanda Akayaga Gallegar, kay Erne Odasco Lidas, kay Richardo Campoda, kay Isra Istaniel, kay Philip Lauriente, kay Milvin Piñapel. Good morning lang. May lang pag-monitor, tagsagid kakagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Morning sa mga barangay kapitan sa Bilog nga Negros kag Bilog nga Bacolod, samtang palapit na ang Paskwa. Ginpalayag ni Senador Bungo nga ang mga barangay official magabaton sang Christmas incentive halin sa gobyerno. Damayo, no? Mayong balita nga mga barangay official makabaton sang insentibo gikan sa gobyerno. Sa mga barangay kapitan, magabaton man kamo sang pamaskwa halin kay Presidente Rodrigo Duterte. Siling ni Senador Bungo niya, kabalo kami niya nga may mga tao nga masami ang ginakadtuan amo ang mga barangay official kag barangay kapitan. Kung maayong serbisyo, siling niya, dapat tagaan man sang nagakaigo nga insentibo ang aton sini mga opisyal sa barangay. Ngin panumdom niya, ang mga lideres, siling niya, dapat tamdo ninyo kung ano ang kahimtangan sang inyo pumuluyo. Labi na karon nga ara kita sa COVID-19 pandemic. Di nagasalig ang gobyerno, suno kay Bongo, nga ang problema sa barangay bisan paano, masabat ini sa mga barangay opisyal. Siling niya, ang promisa namon sa inyo nga i-postpone ang barangay eleksyon sang pakadto sa Disyembre 22. Niya, gin-postpone niya mo ina kung nga nagapangabay man kami nga ang tanan nga bulig, ang tanan nga mahimo ninyo para sa inyo sini nga mga ginsakpan himuon man ninyo. So, lawig pa. Madungan ining barangay opisyal o kon na barangay eleksyon posible o base kon unahon pang presidensyal pagkatapos isunod naman ang eleksyon sa barangay. Depende pa ni, malawig pa 2021 pa lang sa masunod nga tuig. Pagkatapos ang first quarter, sigurado, amo na ni ang ginatawag naton balbalanay sang mga politiko. Plastan na ni kung sino ang magapapili. Grabe ang politika mo. Kinalan ang preparasyon 1 year na mo. Pag-abot sa 2021, pagkatapos ang Enero, Pebrero, Marso, pagkatapos na, balbal na. Makilala ta na kung sino nga mga politiko ang may gana magpapili, kag kung sino nga mga politiko ang mag-enkwentro sa nagapungko sa palangakuan. Kag kung sino ang may gana magdalagan presidente.
manaog na si Presidente Rodrigo Duterte. Sino naman ang masunod nga presidente? Balantayan, basi mga babae? Hindi si Vice President Leni Robredo kag si Mayor Sara Duterte sa Davao. Sadya no? Kung ang mga babae naman ang mag-ingkwentuhan ay sa tuig 2022. Nagliligad mga lalaki, abi tilawan ta naman, mag-iningkwentuhan ay ang mga babae. Namin na kung ang madlagan nga mga babae blat naglimak bilog, lunsay babae, magpapili abi si Vice President Leni Robredo, si Mayor Sara Duterte sa Davao, si Amy Marcos, kag iban pagida. Babae tanana. Agod nga masadya naman ang iningkwentuhan ay engkwento sa mga babae. Ay, hindi ka mo malahog-lahog ay. Ang babae sa unaya, daw ginahimo lang siya pangkusina, panglaba, bantay bata, subong ya, ang mga babae nagapungko na sa mataas ga palangakuan. Amo nang siling lang ang abilidad sang lalaki kag babae tupong na. So, kon may nagapungko sa mataas nga palangakuan nga lalaki, amo man na ang mga babae. So panahon na nga mag-iningkwentuhanay na ang mga babae. Aber panilagan ta ining mainit nga politika sa tuig 2022. May mga huding-huding Silinya ang 2022 ang mag-ingkwento lunsay babae. Bati manami man. Kag sino mangin Vice Presidente, aber, balantayan ini. Ang lokal gid masadya, no? Ang probinsya sang Negros, kag syudad sa Bacolod. Sino ayan ang magapasimpala dire sa syudad sa Bacolod? Balantayan ini. Kay amo ni ginahula sa pumuluyo mo, ang wasanay sa politika. No, katol ng dapadapa sa mga politiko subong. Ilang taon ta. Kadamo sa mga ngalan nagatuluhaw. Pero hulaton tayo na sa nagakaigo nga panahon. Para nga ipalayag mas temprano pariser na kamo. Kaya basi maalang-alang kamo sa panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:56 na. Karon sa panahon sa pandemya, base kung nula kamo sinuptan. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Good morning kay Judge Snap Diamante gabugtaw na, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO gabugtaw na ni, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, dira kay Roy Marino, kamusta ka Roy, diin ka na? Kay pare Remias Arroyo gabugtaw naman ni, Chiraol Alibugas Dalomda gahimos naman ni, morning sa inyo Kay pare Erning Hurilyada, good morning. Kay pare Istoy Querido, mayong agaman. Kay pare Nick Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monseng Siukon, kay Raul Chua, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Jobert Carion, kay Mayor, kay Baby Tan, kay Lorini Canson, good morning. Kay Engineer Nariel Bantay, kamusta? Kay Jerome Solinap sang GSO, good morning.
may lang nga pagbulo monitor dire sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay Sansan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radio
Ngayon, Action Radio! Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures.
According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong,
Nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang Kape na kamo. finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kailangan. Responsable at ang balita, kantahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:15 na diri kita mga balita naton sa Kapitolyo. 32 ka mga returning resident nga bag-o naggraduar sa PCG training sa Cagayan de Oro gin kwarentina sa Hinubaan. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Yara karon sa banwas ang Hinubaan ginapaydalom sa 14 días nga pag-quarantine ang 32 ka mga residents ng banwas Hinubaan nga damlag lang naggraduar sa recruitment training bilang miyembro sa Philippine Coast Guard o na PCG dito sa may Lagindingan, Cagayan de Oro. Sa interviews ng Action Radio din pahayag ni Mayor Ernesto Estrao, una pa lamang ining batch sang mga Hinubanon nga PCG members nga nagbalik sa ila siring banwa matapos ang pilaban ka bulan nga paghanas. Una sila ginkuhaan sang swab test para sa COVID-19 anticipate dalom sa mandatory quarantine. Now, suro kay Estrao, kinaharan na nga hulaton ang resulta sang swab test sa ila antes tugutan nga magkapauli sila silita sa tagas na kapuluyan parang nagka-negatibo sa siring COVID-19. Way pababalaan kon sa naman na magabot na rin ikaduang batch sang mga returning residents nga taga-Banwa sang Hinubaan. Balita kay Petuyo Action Marlon Hiravoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong
palamatian. Istasyon niya nagkapalaplag sa kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balang Kay Barangay Captain Emilda Hamilo Bangwanga, kay Alan Bornia sang Tulugban, Concepcion, good morning man. May lang pag-monitor. Subong man sa pila naton ka mga tagpalamati ba o hindi ko makita o sang iba naton nga tagpalamati. Karon lang palayag tara karon dugay-dugay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Oy, Santon Plus Herbal Capsule. Gamitan ninyo kung para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect, Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula
28-11. Una nga bula resulta 28 kag 11. Second draw. Kadua nga bula 15-16. Ikadua nga bula resulta 15 kag 16. Third draw. Ikatatlo nga bula 35-8. Ikatatlo nga bula resulta 35 kag 8. Dili kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot 49 milyones 500,000. Kombinasyon in any order 1, 14, 47, 30, 57, 39. Resulta sang 658 1, 14, 47, 30, 57 kag 39. Sa ilo kita 649 ang jackpot dako na 136 milyones 695,285. Kombinasyon in any order 6, 2, 1, 16, 31, 11. Kombinasyon 649 size 2, 1, 16, 31 kag 11. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon.
Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Kay Genevieve Pahilanga, kay Jeffrey Eliama, kay Dodge Dalida, kay Bret Hart Tonato, kay Cathy Beer, kay Shiram Catalunya, kay Len Antonio Soles, kay Isabel Isblaca, kay Roselyn Tanalgo, kay Pilisardo Canusa, kay Karen, kay Karen? Kay Neben ba? Kag pila naton ka mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na dire kita. Pasudlon tanay ang report naton sa City Hall. Prime Water nagapatigayo na sang fieldwork sa mga lugar nga hatagan sa pagtamod sa ila pagserbisyo umpisa Nobyembre. Oy daw balita ini sa Basiwa. Upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayroong Action Fred, nagapatigayo na sa karon ng Prime Water sang ila sining field work Action Fred sa mga lugar diri sa mga syudad sa Bacolod nga ila pagatutukan kag hatagan sang pagtamod para makahatag sang maayong serbisyo. Ininggin pahayag ni Engineer Janeline Himora, ang Assistant General Manager for Operations sa Bacolod City Water District. Ini kasunod Action Fred nga sa bulan sang Nobyembre magasugod ng Prime Water sa pagdumala sang Basiwa bilang kabahin man sang 25 katuig nga joint venture agreement. Again pahayag ni Himora nga ang Prime Water ang magadumala sa mga resources, magapatuman sa mga proyekto nga nasaad sa agreement, maghatag kag magsukot sang bill kag tanan nga aktibidad Action Fred nga ila ginaplano sa unang 5 nga tuig sa ila sining nga serbisyo. Liwat nga ginpalayag ni Himora Action Fred nga tinutuyo sang joint venture agreement ang mas maayo nga serbisyo sa paghatag sang tubig para sa mga konsumidor diri sa mga syudad sa Bacolod. Samtang ginagawa sila sa mga data sa field kag ginalantaw kung ano yun ang mga priority nga projects ang pag-aunahon. So, nasulod ina sa priority projects ang pagdugang din sa ating mga sources para ang areas natin nga daw suffer bigla subong mo itong wala sang mayo nga supply sa tubig. Amo na siya makauna nga matagaan, alibyo sa nga proyekto. Nabatian si Engineer Janeline Himora, Assistant General Manager for Operations sang Basiwa. Indigid magkalipat mga kaaksyon sa pag-inom sang pinaka-epektibo nga food supplement.
Action News sa Bacolod City Government Center. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Muning na da. Kay Elizabeth Malacag Gamala, kay Durkas Magtulis Ginabo, kay Corazon Villasis Gayo, kay Nick Alet III, kay Nordi Arevalo, kay Corazon Villasis Gayo. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y samsang anong ang kahintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
Radio. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin, nagadapyan na, ikaw na ang ginapam. Kay Rosalie Anturin na Bales Rojo, kay John Huminto sang Magtuda Tricycle Drivers Association, kay Maria P. Marabilia, baga pamati sa Palawan, kamusta ang Palawan? Kay Alex Muntisa, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Matiyan na mong ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag
Aksyon Radio. Pagdayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala. Kay Cory Bidaha sa Kuwait, kay Bia Jonathan kag Jen Ignacio. Diri kita. Isa ka lalaki patayo matapos nakabunggo ang motorsiklo sa nagaparke nga truck sa siyudad sang Himamaylan. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Nangag-action na Fred patay ni isa ka lalaki o matapos makabunggo ang inisakyan nga motorsiklo sa nakapark nga truck dira sa may crossing Libakaw, Barangay Libakaw, siyudad sa Himaylan. Pinalikdan nga Sabado sang gabi. Biktima di action Fred ginkilala sa kay Adonis Alohaminto, 28 anyos kag pumuloyo naman sang Barangay Kabanbanan sa uman nga siyudad. Sa pag-imbestigar sang Himaylan PNP. Kining biktima action Fred nakainom-inom, nagpauli maybe ini upod sa mga abyan niya sakay sa iban man nga motorsiklo. Sang pagabot sa nasabit nga lugar, way matulog pangdan may ara sa nakaparking nga truck sa kilid sang dalan, bumunggo ini. Gindala pa ini hingagaw iya sa Governor Gatuslao District Hospital apang gindeklara ini nga patay action na Fred. Ang truck driver naman ginkilala sa kay Richel Acosta, 74 anyos, pumuloyo sa Barangay Libakaw ang karon ara sa kustodiya sa kapulisan para iya sa proper nga disposition. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na morning man kay Rinan Aloro Rico. Mga blatter entre pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga tanunuoy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber. Ang pinakabago nga produkto sa Life Extension Philippines. May powerful detoxification effects ang plant fibers, prebiotics ag alkaline food. Likawan ang colon cancer paagi sa pag-inom sang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo, mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 kada tapos ka. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhin, Super Fiber. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Mag-Safeguard, wash germs, mga bodas. Gabas ang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Hihila yung pwede na hugas, mag-Safeguard, wash germs, mga bodas. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
ang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon sa pagbutlak sang adlaw. Sa Minnesota, naga-monitor perme. Kay Jocelyn Arisibita Ulak, kay Heaven, good morning. Sa aton mga utod, Evergreen Herbal Capsule ginapakilala naton. Kay ini siya nag Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining 4 ka mga persona sa illegal nga panahor las 6 kagabi sa Purok Tilapia, Barangay 3 diri sa siyudad sa Bacolod. Yung mga suspek kamo sanday Ronald Porras, Alan Sopilanas, Fatin Matalabon, kag William Bardok, lunsay nagapuyo sa Barangay 3 diri sa siyudad sa Bacolod. Sila ang nadakpan sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 2 mangod man sa illegal nga panahor. Nakuha sa mga suspek ning isa ka baraha kag 180 pesos selbe nga bet money sa hampang pusoy. Samtang sa station number 4, arestado man ining 27 anyos ka lalaki sa duha ka kaso. Ang suspect ginkilala kay Ariel Oloroso alias Charcoal, 27 anyos ang Purok Villeta, Barangay Estefania, diri sa siyudad sang Bacolod. Nausuno diri kay Police Major Charles Hever. Ini si Olorosa ang gindakop sa mga kapulisan paagiman sa gintingog nga pwersa sa CIU kagang kapulisan sa station number 4 pagi sa warrant of arrest sa kaso nga rape kag violation sang RA 7610. Ining warrant of arrest ang gin-issue man ni Judge Marites Gumahin sang RTC Branch 51 diri sa siyudad sang Bacolod. Ang kaso nga rape, wala di siya sang piyansa, pero sa kaso man nga 76 Republic Act 7610 ang may ara nga 200,000 ka pesos nga piyansa para sa suspek. Ang suspek ang ditinido karon sa custodial facility sa station number 4. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na, morning lang na, kay John Sibalios. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa Morning lada, kay nini Inventor Arosa kag Anabel Garcia. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila,